nga pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Nakahibalubala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 6 ang takna sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental,
bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iya din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Martes sa petsa 26 sa bulan sa Abril tuig 2022 sa aton sininga The Vote 2022. Sa bahin sa aton sininga The Vote 2022 election countdown mayara na naman kita sa 13 dias sa labilin antes ang May 9, 2022 national and local elections. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Commercial building sa Barangay 26, syudad sa Bacolod na sunog kagabi. 4 million pesos ang balor sa halit. Roadshow sa vote counting machine sa Bacolod natapos na sang weekend. Samtang Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental nagpanugyan sa nakabaton sang pagpamahog nga mag-file sang formal complaint. Pag-abdak sa lalaki nga gin-salvage sa Mamaylan, ginpatpat sa nga bata. Sa aton balita national, Comelec magapanigay na lamang sa interview sa presidential kag vice presidential candidates sa Baylo nga town hall debate. Comelec, nagpanindugan nga hungod nga gin-edit ang overseas sa ballot agud kakaso ng pangalan ni VP Lenny Robredo. Petitioner naman nag-file sa motion for reconsideration sa desisyon sa Comelec nga ibasura ang disqualification case bato kay BBM. Sa aton balita international, Estados Unidos nagpromisa nga mag-establish liwat sa diplomatic presence sa Ukraine. Ukraine kag Russia, wala sa nakasugtaan angot sa humanitarian corridor sa mga sibilyan sa Mariupol. Samtang balita sa negosyo, presyo sa diesel nagsaka sa masobra 4 pesos sa mga aga, 3 pesos sa gasolina. Balita sa Inampanga, Gilas Pilipinas Women nagapadayon sa training para sa 31st Southeast Asian Games. Balita sa entertainment, Chris Aquino magatiner sa abroad sa isa ka tuig agud lamang nga makapabulong. Para sa aton nga balitang espesyal, eskwelahan sa Japan magabayad sa 1.4 million pesos sa water bill matapos mabayaan sa manunudlong nga bukas ang water pump sa swimming pool sa pila ka bulan. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Amoy itong aton sining mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Tagbombo Jazz, De Jesus Madrigal. Sa aton nagapangunang nga balita lokal, ginabanta nga nagadangat sa 4 million pesos ang balor sang halit nga ginbilin sang sunog sa isa ka commercial building sa corner Gonzaga Lopez High Street, Barangay 26, Bacolod City, kagabi. Ang 3-story commercial building ang ginapanagyan ni Thomas Lim ang balaligyan sang spare parts sa mga salakyan ka motorsiklo o sa diin sa idalom na hamtang ang Big Thumb General Merchandiser. Samtang sa ibabaw naman nga bahin ang nagaserbe naman nga stock room kag residential quarters sa mga empleyado. 4 ka mga persona ang na-rescue sa mga bombero gikan sa naibabaw nga bahin sa nagakalayo nga establishmento. Ini ang lakipan sa 2 ka babayi, 1 ka amay kay 1 ka bata. Napilasa naman si Mark Anthony Moreno, 38 anyos nga nakaangkon sang 1-inch laceration sa paa. Sunod sa isa ka residente, nakabati sila sang lupok tubtob sa may nagasinggitan na nga babae sa ibabaw sang building kang nakita na lamang nga nagadabah-dabah na ang kalayo. Ang sunog ang ginapanag o kung ginpahayag nagikan sa naibabaw nga bahin sa building. Ang sunod sa BFP, nagdanga sa second alarm. Ang sunog kag ginabanta 4 million pesos ang balor sang halit. Sa karon ginaimbestigaran pa sa BFP kung ano ang gitunaan sang kalayo. Natapos na ang ginpatigay nga road shows ng vote counting machines o VCMs sa SM City Bacolod sa Domingo kag sa Corona. Lunsa administrative lamang na lang ang ginahimo nga preparasyon sa Bacolod Comelec Office at ismagabot ang May 9, 2022 national and local elections. So kay Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito, wala na sila sa aktibidad nga naka-line up. Magluwas na lang sa final briefing para sa mga mag-survey sa eleksyon sa April 29. Kakay sa mga Board of Election Inspectors o BEIs. Payag sini nga 450 ang mga polling presinct sa syudad sa Bacolod samtang 3 ka BEI naman ang mag-survey sa kada presinto. Patag ni Sorbito nga ang pagsapol sa mga manunudlo sa April 29. Ang paghatag na lang sa ulihing ng mga pahanumdum. Sa piyakabangin, ginpayag sa election officer nga wala sang nangin problema sa pagpatigayon sang 3 kadlaw nga Comelec Roadshow sa VCM sa SM City Bacolod. Nga nagumpisa sang April 22 tubtob 24.
Pinaagi sa aktibidad, nahimo nga makita sa publikong ang machine kag nahimo ini nga matesta antes pa man ang eleksyon. Patag ni Sorbito nga isa lang ka VCM ang ilang nga gingamit sa pagcast sang boto. So far, mga administrative na walang work na. 1K, why naman to activities na naka-line up. May final briefing lang kita sa March 29 sa mga teachers, sa March 4 sa ibang personnel. So muna na sa activities, mga reminders na. The final na nga reminders sila before A9. Nabat na si Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito. Samtang nga, ginpasalig naman sa election officer nga wala sila sang dako nga concerns bangod malinong kag matawhay man ang pagpatigayon sa mga election activities sa mga kandidato sa syudad. Apang aminado ini nga madamo sang wala nagapamati na tuhoy sa pagsulundana sa illegal posting sa mga campaign materials sa hindi nagakaigong lugar. Sunod kay Sorbito, ginatugyan na sini sa mga pumuloy kung may luwag nga mag-file sang kaso batok sa mga nagatakod sang campaign materials sa mga wala ginadumilian nga lugar. Apang sa karona, wala pa sa nabaton nga reklamo ang Bacolod Comelec Office na tuhoy diri. Samtang ginpanugyan naman sa Negros Occidental Provincial Election Supervisor na dapat mag-file sang formal complaint sa opisina sang Commission on Elections sa Comelec ang mga pumuluyo nga naka-eksperyensya sang pagpamahog o kun intimidasyon sa napili nga pagabotohon nga kandidato. Panumduman nga sang damlag lamang nagpahig si Anay Congressman Rafael Lito o kun Anay sabahin sang aton siniiya nga Provincial Governor Rafael Lito Coscuela nga nagaserbe nga tagpamaba sang Lenny Kiko Group sa Negros Occidental nga may nabato ng mga ining nga reports gikan sa ilang nga mga supporters sa Southern Negros nga ang mga ginaintimidar kag ginapahog sa kasumpong nga supporters sang BBM Sara Tandem. Sunod sa kay Attorney Roberto Salazar, nakita naman sini sa mga post sa social media ang mga reklamo kasubong man ang pronouncement ni Coscuela apang mas maayo sunod sa election supervisor nga mag-file ang mainisang formal complaint. Iniagod nga hindi mahulog sa sugilanon lamang ang ila sini ginareklamo nga nagakatabo sa pagpangampanya. Pasalig ni Salazar nga bukas sa iya sini opisina sa pagbaton sa reklamo na tuloy sa threat, intimidation, vote buying kag kasubong man terrorism may kantanan sa eleksyon nga magkabig election offenses. Kung may mabaton nga formal nga reklamo, ila man ini nga pagaistoryahan upod sa mga miyembro sang Joint Security Council ang ginakipan sang Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police. Ang mga nasamit nga hensya sang gobyerno, giliw naman nga maghihimo sa nagakaigot kang kag makabing election offense sa preliminary investigation na palamang kung ang reklamo ang may kaupon nga pamatud o kung ebidensya. Adugang pa sini nga pagaistoryahan man sa mga hensya kung paano ma-prevent ang kaangay nga mga illegal nga aktibidad, particularmente na sa mismo election day. Kung istorya lang, damo istorya. Damo man kita nakita sa Facebook, no? Especially news reports about that pronouncements no? Of former Governor Coscuela. Pero ti istorya man lang na, hasta naman lang nada sila, ang akong opisina ya open para sa pag-file nila sa complaint. Kung na-intimidar sila sa kampanya, more so on election day. Kalabot naman na sa aton attention but not officially. Iti gusto tani naton nga official man. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. May kaakigin patpat sang 14 anyos nga bata sang gin-salvage sa Purok 1. Barangay Agisan Ciudad sang Imamaylan sa Domingo kung paano ginabdaka ang ilang amaya. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay alias Junjun, sa natabo ang insidente, tatlo sila sa ang upod sa balay sa Barangay Estefania sang iamay nga si Levi Ortiga. 36 anyos kagang nagakatulog sini nga manghoda. Sa bukas pa ang ilang atiyangge. May nagalabay-labay ng van nga brown na Mitsubishi Adventure nga puti. Nisa Navara nga itom kag motorsiklo nga Honda Vita. Alas 11 sang gabi sa angin sarado na ang ilang atiyangge kag magapanyapon na kuntani. Hinali na lang nga nagdulog ang mga salakyan sa guwas ng ilabalay kag parsahan sila nga ginsulod. Ini man ang una nga nakakita bangod. Yara lang ini sa guwas sa balay kag nagaduyan kun sa diina. Ang mga lalaki ang lunsay na kaboneta kag itom nga jacket kag palarihas nga nagakapot sang caliber 45 pistola. Giliyon nga nagsinggitan ng mga armado nga lalaki sang hapa. Apang bangod wala ini giliyon nagpatis sa siyang sang ginsipa kagagin pa kamaayo na sini nga wala makita ang mga suspisado. Ang nagakatulog nga manghoda. Sunod diriya, ginbitbit sa mga ini ang iyang amay pasulod sa van. Kag bangod sa nagasinggitan ini nga magaupod dungan kung dulungan man nga nagcrack sang 45 caliber pistol ang mga suspisado. Ginabalan pa ini sa isa ka nga magapahimu o kung magpahimuno nga bangod ila ini nga balikan na. Ginabanta sini nga masobra sa 17 ang mga armado nga kalalakinhan. Bangod limang nakita sini nga sakay sa adventure.
pulo sa van, kag duwa ang sa Honda Beat. Apang wala sa nasini makita kung pila ang sakay sang Navara bangod sa malayo ini, nagtulog. Ang aberto pang tiyangge, galabay-labay lang sila. Pagka sirado na, ginabantayan lang guro nilang tiyangge. Nga masira, ginpanawagan nila, kag amo to guro, ginano kami ni Papa. Ginano ko yung mangod ko, sifte ko yung mangod ko. Napatandaan ko yung tingog ya, kabalaslan na nila Japon. Tandaan ko lang to, kung mabatian ko lang ang tingog ya, mabalos ko ya, kung miskin dako. Siya, duwadaan kay God yo, gapula pa daan ng dugo ya, priska pa ya. Mabalos ko ya, kung makita ko to yung ano ya, kinamo ko ni kayo gamay ya. Nabatian si Elias Junjun, bata ni Levi Ortega. Samtang sa iba pa dato nagapuna nga balita lokal, nakabaton sa Merit Award ang 36 ka mga soldado nga katapos ang 15th Infantry Battalion kay isa ka CAFGU Active Auxiliary Member matapos ilang nga nakaengkwentro ang mga miyembro sa New People's Army sa Barangay Kaliling sa Banwas ng Kawayan, Negros Occidental sa Abril 19. Manumduman nga ang engkwentro ang nagresulta sa pagkapatay sa isa ka 62 anyos nga katapo sa makawala nga grupo. Ang 36 ka mga soldado ang ginatagan sa Bronze Military Medal kung sa din mismo ang commanding officer sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army na si Major General Benedict Arevalo ang nag-award sa mga ini. Magluwa sa pagkilala sa makatapos sa 15th IB. Kaupod man nga ginatagan sa pagkilala ang katapos sa CAFGU Active Auxiliary bangod sa pangupod sini sa nagluntan nga pagpakigaway. Samtang sa 33 ka mga soldado na kabaton sa medalya, duha diri ang mga opisyales samtang ang 31 ang mga enlisted personnel sa 15th Infantry Battalion. Ginapasalig man sa mga kasoldaduhan nga padayon na ila sini nga pagpakigbato sa makawala nga grupo nga mayala sang hindi husto nga ideolohiya. Ginpasalamatan man sa mga ini ang pagbulig kag pagkooperar sa mga pumuluyo. Samtang gipasalig naman nga ginakilala ang efforts kaninging kadalagan sa 15th IB sa naglunta ng enkwentro batok sa NPA sa Banwas ng Kabayan. Pasalig man sa mga militar nga ila tingwaan nga mahimo bilang peace-loving nga lugar ang tanan nga nasakupan sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Nakahulong na sa karon ang 25 anyos nga lalaki nga naglugos kag nagkastigo sa isa ka 63 anyos nga lola sa Banwas sa Manapla matapos ginserbihan sa warrant of arrest kahapon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ginserbihan sa Manapla Municipal Police Station sa warrant of arrest sa kaso nga rape with serious physical injury si Joselito Luciendo Barrientos, 25 anyos, soltero kag residente sa Barangay Purisima, Manapla. Bangod siya ang ginatudlong ang suspitsado sa pagpanglugos kag pagkastigo sa 63 years old nga lola nga pubuluyo man sa nasambit nga lugar sa tinalikdan nga tuig. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Dinadal Cheongson Trosyo sa Regional Trial Court Branch 40 sa Silay City sa Marso 2, tuig 2022. Wala sang ginarekomendar nga piyansa para siya nga temporaryo nga kailwayan. Sa karona, nakaudong na si Barrientos sa Manapla Municipal Police Station. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo, kag amuyad to ang mga detalye. Sa ato nagapanguna, kag sabahin sa nga balita lokal, dugang kag sa kanapusan nga balita lokal, dako pa isa ka panday sa gipadagan nga drug bypass operation sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, ukon ang BCPO CDEU sa Purok Rojas, Barangay Tango, Bacolod City. Sunod sa kay Bacolod CDEU Head Police Lieutenant Joven Mogato, ang subject ang gikilala kay Robert Cañezares, 33 anyos, residente sa lugar, kag nagatrabaho bilang panday. Pahayag ni Mogato nga nakabaton ang mga ini sa informasyon nga si Cañezares ang nagabaligya sa ilegal nga druga sa nasabit nga lugar. Gani ila ini nga gin-validate kag gin-surveillance tubtob sa napatigayon ang operasyon. Nakuha naman sa pailakop sini ang 8 ka sachet sa suspected shabu nga nagabugat sa 17 gramos kag may ginabanta nga balor 115,600 pesos. Sunod sa kay Mogato, isa lamang ang ginatuaan ni Cañezares ng supply sa illegal nga druga kag ang duha nga nadakop sa CDEU sa nakaligan nga semana. Ang mga ini ang natumod nga nagapanguna nga ginabagsakan sang supply ni Raymar Mosquida nga una naman nga nadakop sa Bacolod Police Station 2. Paathag ni Mogato nga sa karon lamang nila na identify ang suspetsado kag wala pa ini sa record sa kapulisan. Apang santo sa ilang investigasyon madugay na ini nga nagaduso sa illegal nga druga. Siya ang magapangatubang sang kaso may kantalan sa pagbaylar sa Section 5 kag 11 sa bahin sang Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
validate the surveillance natin nagkanda sa bypass operation and na sa iya. Palo din tanan siyang sa shimam ang suspected shabu. More or less 17 grams mo lang nagtag price ni 115,000 pesos. So, wala ni siya record, ma'am. Magpunta lang ini na-identify pero according sa ating mga information ini, mga dugay na ini sa nga para baligyada, naga-retail ang ginadumilian nga droga. Siya lang na sila ka source, ma'am. Amo ito kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Drug Enforcement Unit Head Police Lieutenant Joven Mogato. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kag amo ito ang mga detalye. Kag kaundan sa ato nagapangunang mga balita lokal. Sa mga kaundan naman, sa mga nagapangunang balita national kag iban pa nga mga balita. Aton panubalikan pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Sa kabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner. Bacolod. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa taknalas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapaunang nga balita nasyonal. Magapanigay na lamang sa interview ang COMELEC sa mga kandidato sa baylo nga padayuno ng presidential kag vice presidential town hall debate format. Ini matapos nga gin-issue ang natala na kung taning data o kung sabahin sa pagdebate sa mga kandidato sa weekend sa Abril 30 kag Mayo 1. Sunod sa kay Commissioner George Garcia, ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP ang nag-anunsar nga ang katapusan sa Pilipinas Debates 2022 series ang hindi na mangin vice presidential kag presidential town hall debates. Sunod diri inibilang konsiderasyon sa konflikto sa schedule sa mga kandidato sa campaign period kag santo sa aviso naman sa KBP ang COMELEC ang mag-aadoptar na sa karon sang single candidate team panel interview format. Pagwao naman ang nasabit ka interview sa Mayo 2, tubtob Mayo 6. Sunod kay Garcia, ang kada isa ang hatagan sa isa ka oras nga panel interview kag sarang man nga makatambong ang mga kandidato paagi sa virtual o kon face-to-face. Ang KBP amo ang mangin partner sa COMELEC kadungan sa issue sa Impact Hub Manila, ang partner sa komisyon sa bahin sa nagliligan ng mga presidential kag vice presidential debates apang wala pa sila na kompleto ang bayad sa Sofitel Garden Plaza nga amo ang venue sang debate. Ginpahayag sang Komisyon ng Elections kahapon nga may arasang hungod nga nag-edit sang litrato sang overseas ballot agud pagwaon nga wala sa listahan sa mga kandidatong pangalan ni Vice President Leni Robredo. Sunod sa statement sa COMELEC, ginakumpirmar sang Office for Overseas Voting o kon OFOV nga ang litrato nga nagapakita sang official ballot nga ginbaton sa isa ka overseas voter sa New Zealand. Ang hungod nga gin-edit agud pagwaon ang nga wala ang pangalan ni Robredo sa listahan sa presidential candidates. Sunod sa COMELEC, nagapakigangot ang OFOV sa Department of Foreign Affairs kag Philippine Embassy sa New Zealand agud matumod ang persona nga responsable sa pag-edit sa litrato kag pagpalaptas sini sa social media. Sang Domingo, ginpahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia ang fake news. Ang nasambit nga litrato nga nag-viral kag naglalapta. Sunod diriya, isa lamang ang template nga ginagamit sa 2022 elections ballot sa New Zealand kag serialize sa mga iniya. Sunod sa opisyal, madamo na sang fake news nga nagalapta sa karon kag madamo na sila sang may gin-refer sa National Bureau of Investigation. At isini nagtukod sa COMELEC sang Task Force kontra Fake News. Agud batuan ng mga sala nga impormasyon tuoy sa eleksyon nga makaguba sa integridad sang piniliaya. Nagsugod sang April 10 ang overseas voting para sa 2022 elections nga magadugay tubtob Mayo 9. Samtang nag-file naman ang pudnong Ilocano, ang totoong Ilocano, sa motion for reconsideration sa desisyon sa Commission on Elections sa COMELEC nga ibasura ang petisyon sini nga i-disqualify si presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa Abril 20, ginbasura sa First Division sa COMELEC ang katapusan nga disqualification case bato kay Marcos bago sa kakulang sang merito. Sunod sa mga petitioners ang makapila ka beses nga hindi pag-file ni Marcos sa income tax return so kung ITR ang nagapakita lamang nga may intensyon ini nga magbayular sa layi kag gina disregard ang legal kag social sini nga responsibilidad. Nakabutang man sa motion nga si Marcos Jr. ang gin-convict sa krimen nga may penalidad nga pagkapriso sa sulod sa 3 ka tuig kag siya ang dapat nga ma-disqualify sa pagpadalagan kapauyat sa bisan ano nga posisyon sa gobyerno. Ang mga petitioners sa disqualification case gilakipan nanday Margarita Salonga Salandanan, Crisanto Ducusin Palabay, Mario Flores Ben, Danilo Austria Consumido, Raul Hafalia Trinidad, Ucontividad, Nida Maliare Gatchalian, kag Nomer Kalulot Kwan.
Una naman, nagipag sang grupo nga si Marcos ang na-convict sang 8 ka beses sa bahin sang Quezon City Regional Trial Court Branch 105 kag subuman sa tong 1995 bago nula ini nag-file sa SNA income tax returns bilang gobernador sa Ilocos Norte humalin sa 1982 to 1985. Gin-modify sa Court of Appeals ang ruling sa 1997 kag ginmanduan si Marcos Jr. nga magbayad sang tax deficiencies kag penalidad. Sa ruling sang COMELEC Division, ang hindi pag-file sa income tax returns hindi makabing nga krimen ang ginakipan sang moral turpitude. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginreschedule sa May 30 ang hearing sang drug case bato kay Senator Laila de Lima. Sa Muntinlupa Regional Trial Court, tabangod ang prosecution witness nga si New Bilibid Prison inmate Joel Capones ang wala nagpakita sa korte sang Lunes. Suno sa abogado ni dilema nga si Attorney Rolly Pioro. Nakabaton ang korte sa sulat na gikan sa NBP kag ginpahayag ang witness ang ikapresentar kung tani via video conference bangod sa security concerns. So kay Pioro, ini ang bilabing una kay gayunan nga sila ang nag-raise sang security concern. Nagpamilit naman ang ilang kampuso na sa iya nga sa ini ka non-bailable offense. Mabugat ang aligasyon sa mga testigo ganiluyag nila ini nga makitan face-to-face. Samtang, ginpahig ni lead prosecutor Attorney Sonny Ocampo nga lunsay ang prosecution kag defense ang preparado para kung tani sa hearing. Apang, wala gindala sa Bureau of Corrections ang witness. Nagulat sa guwa sang Hall of Justice ang mga supporters ni Dilema kag nagpanawagan sa kahilwayan sa senadora. Si Dilema ang ilalaang unang kilala nga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte kag siyang makahunong sa Camp Crame humanin February sa 2017 bangod sa ginatawag politically motivated nga mga akusasyon sa narcotics trafficking. Samtang sa ato nagapahuna nga balita sa luwasang pungsod sa Ukraine, nagpromisa ang Estados Unidos nga iga-re-establish ni ang ilang diplomatic presence sa Ukraine. Ini matapos nga nakikita si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa ilan ng US Secretary of State Antony Blinken kag Secretary of Defense Lloyd Austin sa Kiev kung sa diin ginhangkat ni Zelensky ang kalibutan nga magpadala sang dugang nga maarmas kag suporta agud nga maboligan ang ila pungsod nga mabatuan ang mga Russian invaders. Ini ang labing una nga kahigaynan nga nagbiyahe ang mga matag-as nga opisyal sa Estados Unidos sa Ukraine humanin sa nagsugod ang invasion sa bahin sang Russian forces sang Pebrero 24. Matapos gin-relocate sa US Embassy ang mga staff sini nagikan sa Kiev padulong sa Poland antes nagsugod ang giyera ang mga American diplomats nagasugod o kung magasugod na sa karon sa pagbalik sa Ukraine, magapargan sa day trip sa Lviv, nakatungdan nga bahin sang pungsod, pagasundan sa iban nga mga syudad, kag may long-term plan nga magbalik sa kapital sa Ukraine nga Kiev. Ang iningatikal sa US ang matapos liwat nga ginbuksan sa United Kingdom kay iban pa nga pungsod ang ilang sining mga embahada sa Kiev. Ginanunsya naman ni Blinken nga pagapangalanan ni President Biden si Bridget Brink nga ambassador to Ukraine. Siya ang isa ka career diplomat nga sa karon nagaserbe nga ambassador to Slovakia. Humalin sa 2019, wala sa opisyal nga ambassador to Ukraine. Humalin sa 2019, matapos sa hulkas ni President Donald Trump si Marie Yovanovitch. Ipahayag naman ni Defense Department spokesman John Kirby nga magapadala ang Estados Unidos sa mga lagba nga mga armas nga gina-trade man sa US ang mga Ukrainians kung paano maggamit sa mga armas kag paghatag naman sang $300 million o kung 15.7 billion pesos agon nga punduhan ang foreign military sa pungsod Ukraine. Para sa katapusan nga balita internasyonal, ginpahayag ni Ukrainian Deputy Prime Minister Irina Vereshchuk nga wala sang may nalabot nga kasugtanan sa Russia tuhoy sa isa ka koridor para sa evacuation sa mga sibilyan na gikan sa Azovstal steel plants sa Mariupol. Kahapon, nagpagwaas ang statement ang Ministry of Defense ng Russia nga nag-offer sila sang ceasefire sa Azovstal plant, isa ka pasilidad kung sila nahamtang ang Ukrainian forces. Agod mapahanugutan na ang mga sibilyan nga magalin sa maskin ano nga direksyon nila luyaga. So kay Vereshchuk, ang nasambit nga anunsyo ang mapatihan lamang kung wala naglapas ang mga Russians sa naunang nga mga humanitarian corridors. Suno sa iya, personal ini nga nagapatigayon sang negosasyon kag nagaorganisa sang humanitarian corridors kag importante nga maintindihan. Sunod diri nga ang humanitarian corridor ang mabuksan lamang kung nahisugtan ang duwa ka bahin. Gani, ginatahag sini nga ang koridor nga ginanunsyar sa Russia ang wala nagahatag sa seguridad kag hindi makabig nga humanitarian corridor. Sa karon, sunod sa Deputy Prime Minister, wala sang kasugtanan sa humanitarian corridors na gikan sa Azovstal
Sa gindugang man sini nga naghingyo ang Ukraine kay UN Secretary General Antonio Guterres nga mag-initiate kag maggarantiya sa evacuation corridor para sa mga civilians sa Azovstal. Si Guterres ang natala na nga makikita kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky kag Russian President Vladimir Putin. Para sa atong nga balita sa negosyo. Epektibo subong adlaw ang isa na naman ka-round sa big time price hike sa presyo sa produktong petrolyo. Sa separadong advisories ng Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying B, Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated. Magasaka ang kada litro ng gasolina sang 3 pesos, 4 pesos and 10 centavos naman sa kada litro ng diesel, kag 3 pesos and 50 centavos sa kada litro ng kerosene. Ang clean fuel, Petrogas, PTT Philippines Corporation kag Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated ang magapatuman sang kaangin nga pagbago magluwas lamang sa kerosene nga wala sini ginadala. Nag-take effect ang price hike alas 6 subong nga aga sa tanan nga firms magluwas lamang sa clean fuel nga nag-adjust ang presyo alas 8:01 kag Caltex alas 12:01 sa kaangay nga adlaw. Sa data sa Department of Energy, ang net increase ang nagatindog sa 15 pesos and 45 centavos sa kada litro ng gasolina, 27 pesos and 35 centavos sa kada litro ng diesel, kag 21 pesos and 55 centavos sa kada litro ng kerosene as of April 19, 2022. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 33 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 67 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 17 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 95 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 56 centavos. Para sa aton nga average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations ang unleaded na gabalor sang 67 pesos tubtob 68 pesos and 90 centavos. Ang premium na gabalor sang 67 pesos and 75 centavos tubtob 72 pesos and 40 centavos. Kag ang diesel na gabalor sang 70 pesos and 78 centavos tubtob 72 pesos and 96 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, nagapatay sa pagtraining ang Gilas Pilipinas Women. Agud malabot ang ila torneo sa nga depensahan ang ila corona sa palaboton nga 31st Southeast Asian Games sa May 12 tubtob 23 sa Hanoi, Vietnam. Ang ilang mga preparasyon para sa tournament ang nagsugod sa Pebrero kag may pool nga ginalikipan sa Afrila Bernardino, Janine Pontejos, Claire Castro, Kate Castillo, Chuck Cabinbin, Andrea Tongco, Camille Clarina, Ila Fajardo, Christine Cayabyaba, kag Carl Ann Pingola. Si Angel Surada ang nagbalik sa lineup para sa 3x3 kag 5x5 tournaments. Kalakip na lakip naman sa lineup ang mga new recruits nga sa Stephanie Berabe, Gabi Bade, kag Katrina Goitinko. Hindi naman makampang sa Maya Loni Henson. Kabayara pa sa tournament sa France kag Jack Animam nga nagapaayo pa sa ACL injury. Sino kay Gilas Women Head Coach Patrick Aquino. Nagalao mining nga mahimo nila ang ilang mga dapat himuon sa karon nga sila ang ulop danay. Nakibalo si Aquino nga mayara sila sang target matapos nakuha sang pungsod ang 11 sini nga gold sa 2019. Kag nagmarka sang 11 nga kagayonan lunsay sa men kag women's team sa Pilipinas nga nagapanguna sa SEA Games podium. Samtang sa aton balita sa entertainment naman mga kabombo, magabiya sa pungsod si Miss Chris Aquino sa masunod nga mga inadlaw agud tutukan iya sini nga ikaayong lawas. Ini ang gipag sang Queen of All Media sang siya ang nagkomento sa post ni Asia Songbird Regine Velasquez sa Instagram. Sunod kay Chris, masobra isa ka tuig ini nga madula ka magatiner abroad agud lamang nga magpabulong. Sa komento, nagpangay sa pasado si Chris kon late aya sini nga greeting bago sila ang maghalina sa pungsod sa masunod nga mga adlaw kapag sobra isa ka tuig nga magatiner dito para sa iya sini nga medical treatment. Nagpasalamat man si Chris kay Regine kasi iya bana nga si Ogie Alcacid bangod mas sa Manila nga ginakamusta iya sini kahimtangan. Hindi malipod ang pagniwang ni Chris nga na-diagnose nga may erosive gastritis ka gastric ulcer magluwas pa sa iya sini nga autoimmune disease nga urticaria. Una naman sini nga ipag ang posibilidad sa pagpadulong sini sa iban nga pungsod agud nga magpabulong sa lagligan nga mga semana. Nagpaidalom ini sa nakalinlain nga mga medical test agud may baluan kung siya ang sarang na nga makabiyahe. Para sa aton nga Bombo Health News, may mga tanom sa atong palibot nga ginabaliwala lamang naton. Apang wala naton hibaluan nga mayra ini sa madamo nga mabulig sa aton agud mapabilin. Nga maayo ang atong ikaayong lawas. Ang makahiya, ang isa man sa herbal remedy nga scientifically kilala bilang Mimosa pudica, kag ginatawag man nga touch-me-not plant.
Ang ini nga gamay nga tanom ang mayara sa madabong health benefits. Ang mga masunod ang pila ka mga balatian nga mahimong papahagan-hagan sa makahiya pagi sa paginom sa juice niya. Sa to sa pila ka mga pagtuon, ang makahiya ang ginapatihan sang tanom nga nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressants, antispasmodic kag diuretic kag iban pa. Ginagamit man sang iba sang nasabit nga tanom ang sa pagbulong sang pila ka mga balatian kangay sang high blood pressure. Bangod ang pagkonsumo sa juice ni sang dahon sang makaya nga ang makapahagan-hagan sa sintomas sang high blood pressure. Makabulig paayo sang insomnia pagi sa paginom sang solusyon na nagikan sa dahon sini bangod may ara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Suno man sa pagtuon, ang juice nagikan sa dahon sa makaya ang makabulig regulate sa blood sugar levels pagi sa paghatag sa nagakaigo nga insulin kag makabulig man nini sa mga nagasuprer sa diarrhea. Bangod ang paginom sa juice sa makaya ang makabulig sa pagbalik sang nadulang nga tubig sa aton lawas. Bangod masami sa pag-CR tugas ang diarrhea. Apang ginarekomendar ang pagtuon o kung sang pagtuon nga apisar makabulig ang paginom sa juice sa makaya. Dapat man nga magpakonsulta sa mga health experts agud mahatagan sa nagakaigo nga diagnosis ang balatian. Amo na di sa aton ang huya-huya, Bombo France, no? Okay, mga kabombo, dito kita sa aton sinibalita espesyal. Sa karon nga amat-amat naman, nga nagamahal ang sukot sa tubig, isa sa masami nga ginapanugyan ang pagtipid o kung pagtipid sa paggamit sini, apang pilabala ang pinakadako nga bill nga aton na nga nabayaran. Ini isa sa leksyon nga natunan sa isa ka eskwelahan sa Pungsod, Japan. Matapos na silang ginasukot sa $27,000 o kung 1.4 million pesos para sa bill sa ilang nga tubig matapos nga mabayaan sa isa ka manunudlo nga bukas ang pump sa tubig sa swimming pool sa sulod sang pilagid kabulan. Rason sa manunudlo nga maayo ang praska nga tubig sa swimming pool batok sa COVID-19. Gani, ginbuksan lang ini nga nagatubod ang tubig humalin sa Hunyo tubtob sa bulan sa Setyembre sa tilikdan nga tuig. Sunod sa kay Local Education Board official Akira Kojiri, may chlorine kag filtering machines ang ginagamit agud nga mangin matinlo ang tubig sang swimming pool. Apang ang manunudlo ang mahimo nga sala ang paghangop kag nagpensan nga ang pagpatubod sa panibago nga tubig sa pool ang makabulig sa pag-prevent sang COVID-19. Pila ka mga staff sa eskwelahan ang nakatalupangod nga nagatubod ang tubig sa pool. Gani ilang ginapatay ang pump apang nagabalik man ang manunudlo kag liwat ini nga ginabuksan. Bangod sini suno naman sa kay Kujiri, nagdangat sa 4,000 katonelada sang sobra nga tubig ang nagamit sa amo nga swimming pool sa sulod sang duhagid kabulan. Ginaduso sa mga otoridad sa Yokosuka kan Nagawa Prefecture nga bayaran sang manunudlo kag duha ka supervisor sa katunga sang 3.5 million yen o kung 1.4 million pesos kabayaran sa tubig. Nagpangayo man sang pasaylo autoridad sa Yokosuka sa mga residente bangod sang natugas sini nga financial damage sa ila sini nga syudad. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito kita sa dalagan sa aton sini lakat sang panahon sa aton si weather update. Ang Intertropical Convergence Zone o kunang ITCZ ang nag-aapekto sa Southern Mindanao sa karon. Ang easterlies ang nag-aapekto sa nabilin nga bahin sa nga pungsod. Ang Eastern Visayas, Caraga, kag Davao Oriental ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa o kun pag-ulan kag pagdaguob tugas sang easterlies o kun ITCZ. Ang Metro Manila ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguob tugas ng easterlies o kun localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na bagat na nasilangan. Ang nabili naman nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan ng paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa bahin naman sa aton siningang temperatura sa Metro Manila, yara ini sa 27 to 35 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% o kung 2% ang chance nga mag-ulan diri, may kagbaskugon ang hangin nga 10 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Kawayan, 24 to 35 degrees Celsius sa kantad sa temperatura. May 4% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 kilometers per hour, partly cloudy. Kag sa bahay naman sang Iloilo,
25 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 39% ang tsansa sa pagulan kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 13 kilometers per hour, light rain showers. Sa Davao, 23 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 13% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 8 kilometers per hour, mostly cloudy. Kag sabay naman diri sa syudad sa Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 35% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin diara sa kabaskugon nga 5 kilometers per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:32 subong aga kag magatulod las 6 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time 41 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagaboyan to ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalako bag-o, mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw matas petsa 26 na kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Ang sabahin sa aton sining The Vote 2022 Election Countdown. Mayara na lamang kita sang 13 dias, 13 days to go antes nga hiwaton ang May 9, 2022 national and local elections. Kag, by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports, second edition, upon naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukod nga tagpalamati pagbasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, hakot! Hakot sang tumalambong ang kasaminaton mabatian. Sa tagsa ka mga supporters kung ang kadamuon sang nagtambong ang nalabawan. Sang ila ginapatigayon nga pagtipon sa mga katawhan agud nga ang kandidato ang suportahon. Mayara nga halos magwa na sa panit. Hindi mapungga ng ila nga pagpanginit. Eleksyon ang umalagi lamang, hindi naton ini dapat nga padalman. Ibutang abi naton nga matud nga may nagpanghakot. Hindi man nagakulugan ngini ang makapadaog. Kay kung ikaw ang nahakutan lamang, hindi man nagakahulugan nga sa baluta ini nga kandidato iya ibutang. Kada supporter nagatuo nga magadaog ang ila kandidato. Gani wala man siguro sang rason, agud makulbaan kamo. Sang hakot nga ginasiling ninyo, kay kung pilion gina sang mga tawo. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Carlos Baldomero sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga